Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports. Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pizza 9 na. Bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sang mga kagaw nga nagtapik sa aton lawas. Tambal pa sa ubo, sipon kag hilanat. Tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sang mga organic compound niya, bisin, charantin kag polypeptide. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, pangitaan ninyo, DTX 500, gamita, adlaw-adlaw, proteksyon sa mga pamalatian. Ang DTX 500 mabakal na, pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Karon nga adlaw ti wala opisina. Wala sulod opisina. Pahuway ang aton mga kauturan, ginadumdum ta ang araw ng kagitingan, the poll o batan. Para sa akon dapat kakaso na ini sa kalendaryo. Hindi pag sa ulugon kay amo ni siya ang pinakasubo ang adlaw sa diin. Ang aton sini mga soldadong Pinoy sa tong ikaduang inaway kalibutanon, ang mga kano amo ining dako nga kapirdihan sang ini sila magsungka sa porsa sang mga Hapones. Pinakasubo ini nga mga sinimana bangod kay ang pagsungka nami ang negosasyon mo. Siling sang aton sini mga mataas kapunuan soldado kano kag Pinoy, sila niya masungka kami, pero respetuhon kami. Kag sundon ang kasugtanan sa Geneva Convention sa prisoner of war. Siling sang Hapon, sila niya, hindi kami, mga barbaro. Purti, tisungka, dire nagsugod ang makasaysayan nga long march. Purti, ti Simana Santa to, gatagi ti ang init, lakat ang linibo-libo, nagsungka nga soldado kag Amerikano. Sos, ano man nga disgrasya nga namintas ang Hapon, gakapugday, gakatumba, ginotom, balatian dire, balatian dito, porte, na panuslok sang bayunita kag iban pa, porte nga pamintas sang Hapones. Hindi ni malimtan ng adlaw sa ginatawag pagkapukan sang bataan, porte nga pamintas sang mga Hapones. Amo ni ang ginpangayuan mga ni pasensya sa mga Hapones bangod sang portigid nga kalalatan pinamatay kag pamintas sa mga Pinoy. Karon ti ginawa man sang Hapon bawi ang hatag bulig sa pungsod Pilipinas kag iban pa. Pagbaton sa mga trabahante sa ila pungsod. Bawi sa kapintas nga gintuga nila kag ginadumdum ini sang mga Pinoy ang adlaw nga pitsa 9 bulan sang Abril nagatupa na kung kaisa sa Biyernes Santo. Amo ini siya ang masubo nga kasaysayan kag amo man ini siya ang ginakasubo sang pungsod Amerika nga pagsungka man sa ilang mga soldado dire sa pungsod Pilipinas. Amo ini ang aton ginasaulog karon nga adlaw nga para kung tani sakon dapat kakaso na ini kay masubo ini kag di makahuluya bla sa aton pungsod
nga amoy ning adlaw yung agin tamas-tabas kita sang mga Hapones. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagambingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Isang banwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Time la 6:47. Congrats gid sa pwersa sang aton kapulisan dire sa siyudad sang Bacolod. Ining paglubad na ti sirado ng kaso sining massacre pagpatay sang isa ka pamilya dira sa barangay Tangob. Bisan gani si Mayor Bing Leonardia kahapon naga-monitor kita gindayaw niya ang kapulisan sang Bacolod sa pagpanguna ni Colonel Manuel Placido sa paglubad sang kasong massacre sa barangay Tangob. Suno sa iya ang expertise, ang kapisan sang kapulisan. Labi na gid ang Police Station 8 sa pagpanguna sa ila Commander Major Jory Puerto ang naglubad sini nga kaso. Inako na sang responsableng tagpatay, 4 ang pinataya, sakit-sakit, no? Martilyo kag ispading. Sus, daw kangilo, no? Magsiling ka nga pinatay kag ginlampusan sang martilyo. Ano yan ang buwas naman? Lampusan mong lansang gasalop sa batiga nga bagay? Ulo ka tao, pero te kahumok, lampusan mo ka martilyo? Bao, por Diyos, por Santo. Kalain-lain ba tiyagon? Ispading pagid ba nga purti pagkatalom? Nga ginapangutod ka tubo? Ihanos mo sa lawas ang tao? Baw ano man ining purti man nga si Christian. Christian pa man ngalan niya. Tintagaan siya ngalan, gibunyagan Christian nga ngalan. Bagali kay barbarong batasan. Ay, purti ho. Bisan paano natagaan hostisya. Siling ni Mayor Bing, naghatag inisang kasiguruhan sa taga Bacolod nga may solusyon ang krimen. Crime does not pay. Suno sang alkalde sa siyudad sang Bacolod. Siya man nagtudlo kundi gitago mga martilyo kag ispading. Ano taning himuon sa iya? Kung sa tsimpo pa ni sa Marcialo, binitay na ni siya. Pagkatapos, ang pila naton ka mga utod niya, ang dapat nga ipamatbat ni siya, gapuson sa kahoy, kag pasubayan, liko daw, sobra naman Hindi lang Sundon tanang kung ano ang nabutang sa laye. Kung ano ang dapat ipamatbat sa iya, batuno niya ini. Kay ginhimo niya ini, ang kabangdanan, wala na iban, droga. Kaya lulong sa druga mo, ininom, drugs, pagkatapos, wala na. Pagkatapos nga, lulo na sa druga, abiya, superman na siya. Ang tanan nga krimen, tugas ang druga, panglugos, pamatay, hold up, tanan-tanan. Drugs ina ang kabangdanan. Kisa may rason na pro, no? Si Presidente Rodrigo Duterte nga papason ini, ang mga drug lord, amo ini sila ang kabangdanan kung nga libo-libo ang nahalitan ang utok bangod sa droga. Amo na kung kaysa matingala kamo kung magkalatumba gani kag daw madula lang ang kaso ini mga drug lord kag iban pa nga nagaduso sang droga. Ti siling mo do kapintas gid sang aton gobyerno pero kung ikaw ang ginikanan sining bata nga 5 anyos gani nga linabo gayda sa supapatay na anong batyagon nyo? Okay lang kamo? Amo ina kung kaisa, buluban taon ka man. Nga ang naghahimo sang kalakasan, kinahanglan na mag-antos man sa bilangguan. Tigaling ang iba niya, nagkakadula lang sa kalibutan. Amo na kung kaisa nga may mapatay gani, nga ang kabagdanan droga, panilagin nyo bala. Kay 3-4 kadlaw dula ang kaso. Kay suno sa report, hindi man kumpirmado ining pagpamatay sa mga poser kag dalagko nga mga dealer sang droga may basbas na. Kung diin nagalin ang basbas,
tukiba ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag nagaantos bangod sa high blood pressure, amuman sa diabetes. Paano kung ang duha ka sakit ang magtingog puwersa sa isa ka lawas? Duha ka sakit? Sarang na sa food supplement ko. Send Panyawan with Garlic. Send Panyawan with Garlic. Duha ka aktibo nga natural nga herbal nga nagtingog puwersa. Send Panyawan with Garlic. Pangitaa lang ang tatak Send Marketing. No approved therapeutic claims. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balikin tabang sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Manny Pacquiao ni Bay, usa ka fighter. Daghan ang sakit sa lawas ang nagian. Daghan na pod na solusyon na sulayan. Ang panghaplas, kulang para nako. Kung mawala ang kainit, manghaplas na pug ka. Diri gihapon ko sa akong naandan. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, human ang sakit sa lawas. Manghaplas pa ba? Kung pwedeng kumbati na sa usa ka Alaksan FR. Aray pero di bibigay! Usa ka Alaksan FR, human ang kumbati. Kitang mga fighter, muusap pa ba taghaplas-haplas? Kung kumbati na, usa ka Alaksan FR lang na. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sample Plus Gold. Ko si Mercy, harap ko nga Moranas. Nagpa-check up ko, gintagaan ko bulo. Wala Japon ko noong pawan. Try ko ang Sample Plus Gold. Sulbud sa tuwa ka bulan noong pawan ko. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya politika. Unahon tang nasyonal. Ang Malacanang may posibilidad 3 ang pilian nga mangin kandidato, standard bearer sang administrasyon sa pagka-presidente. Sino ini sila?
mahimo tagaan basbas man sang Malacañang, siya na Senador Bongbong Marcos. Ikaduha, Senador Manny Pacquiao. Ikatatlo, nadala pa si Mayor Isko Moreno. Amo nang ginatanaw nga mahimo basbasan sa Malacañang nga ila kandidato, standard bearer sang administrasyon. Saylo kita sa oposisyon. Karon nga adlaw, igalansar sang Negros Occidental, Abril 9, wala sang opisina, ang provincial chapter sang Juan Sambayan bala. Kahapon nagamonitor kita, kay anay Gobernador Rafael Lito Coscolluela, isa sa mga lead conveners sang grupo. Karon nga adlaw, suno saya, i-anunsyo nila ang pila ka mga kwalipikado nga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente lakip ang mga senador. Amo man ang hulaton ta karon. Sigurado apanon ini ka media. Dira sa Aksyon Hotel ang among paghinunanon sini nga grupo sa ila pilion nga posible ila kandidato nga ibunggo sa administrasyon. Kadto kita lokal, ano ang mainit nga isyo sa politika lokal sa Bacolod? Matunog ang huding-huding nga ginadoso si anay Congressman Albi Benitez, padalaganon alkalde sa siyudad sa Bacolod, ibunggo nila kay Mayor Bing Leonardia. Ini, kung matabo ini, batalya porte ni nga eleksyon sa siyudad sa Bacolod. Madamo ang nagaduso Madamo ang nagakuting-kuting kay Albi Benitez nga ipaengkwentro kay Mayor Bing Leonardia. Balantayan ini Balantayan ini nga isyo. Kung magdesider si Albi Benitez nga mag-engkwentro kay Mayor Bing Leonardia. Pwerte ni nga batalya politika sa siyudad sa Bacolod kung matabo ini sa tuig 2022. Hindi paginman kumpirmado. Apang matunog na. Madamo ng gakuting-kuting kay Benitez nga ipaengkwentro kay Mayor Bing Leonardia. Ini balantayan ini. Pwerte ini nga isyo politika sa siyudad sa Bacolod kung ining ginaduso sang oposisyon nga si Albi Benitez magpapili mayor sa Bacolod. Balantayan kag ini nga batalya politika, amo ini siya ang pinakasadya, pinakainit nga politika sa kasaysayan sang siyudad sa Bacolod. Ang engkwentro kung matabo kung matabo ini ginaduso pa lang sang pila ka mga oposisyon. First time ini sa kasaysayan sa eleksyon sa Bacolod nga pinakainit nga eleksyon kung mag-engkwentro si Mayor Bing Leonardia kag si Albi Benitez. Balantayan ini nga balita kag isyu politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na alas 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa Las 7:05. Ini mga balita kag isyu gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat baga dulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,